Dalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Hindi ko ba akong maabiyan kay Cristo sa ngalan na Jesus kasi yung simbahan. Nagatilipon kita sa pagpangamuyo para sa ating utol na si Meli Belen. Agod ang Diyos magdala sa iya sa paghidayat at pahuway na dayon. Nagaambit kita sa kasubo sang pagbulagay apang ang saad sang kabuhi na dayon nagahatag sa atin sang paglaom. Magpayo nato ng isa kang isa paagi sa sining ang mga pulong kay namatay na kamo. Ang inyo kabuhi na tago po kay Kristo sa Diyos at iyon yung mapahayag si Kristo dahil kamamani pahayag upod sa iya nga himaya. Hinigugma nga mga abyan ang atong Ginoo nagkari sa pagbanhaw sa mga minatay kag sa paglupay sa aton paagi sa iya makaulumpaw nga gugma dayawon naton sa Kristo nga aton Ginoo upulong sang Dios taglugas ang duda nagiging silid karon magabalik sa punyan gitawag mo siya padulong sa kabuhi nga dayon agud magdayaw walay katapusan sa himo amay Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Anak sang Dios ginbanhaw mo ang mga matarong kag ginsukluban sang himaya sang imo ginharian Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Unalansa nga Ginoo imong ginamligan ang kalag ni Belen paagi sa gahom sang imo krus kag sa adlaw sang imong pagbalik imo ipakita ang imo kaluoy sa tanan nga nagkaliwan Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. O hukom sa mga buhi kag mga minatay paagi sa imo magabukas ang mga dulungan kang tanan nga matarong nga nagakatulog sa imo paghidayat mabanhaw kag mag-aambas ang himaya sang Dios Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ang tanan nga pagdayaw sa imo o Jesus nga amon manunubos ang kamatayon niya sa imo mga kamot kag ang tanan nga mga nagakabuhi nagasalig sa imo lamang Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Akong bendisyonan sining tubig sang bendita ang aton utod nga si Belen nga siling ni San Pablo tanan kita nga ginbunyagan kay Kristo Jesus ginbunyagan upod sa iya kamatayon kay ko namatay kita upod sa iya mabanhaw man kita upod sa iya. Aton ang bahaw ng aton pagbukas ng ambahanon sa aton pagsugod sining paghalad naton sa Santos nga Misa. May sino man ang nakakabuhi sa kaugalingon lamang walay sino man ang nagamagal sa kaugalingon lamang kita tanan mayarang masalab nun sa isa isa ikatanan mahal ang Diyos makaupod niya. Hindi ko mga utod at uling hala dining Santos na Misa para sa kapahuwayan sa atong utod nga si Belen. Kilalahon natin paghinulsula ng atong mga sala. Nagakon sa Diyos na magagagaam sa tanan kag sa imong mga utod kay nakasalamat ang matungod sa mga una sa pulong sa